This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Malipayon nga ginkasal ang 25 ka mga pulis sa siyudad sa Iloilo paagi sa mass wedding ang Gindihon sang Police Regional Office 6 kon PRO6. Ang mass wedding ceremony ang ginpangunahan ni PRO6 Director Police Brigadier General Leo Francisco. Kagiban pa nga mga opisyal sang talatapan. Sa mensahe sang general sa mga bagong kasal ginpahayag sini nga nagakadapat nga patung-an sang pagtuo sa Dios ang pagtamdanay bilang mag-asawa agud nga mapasiguro nga mangin mapag-on ang relasyon kag ang pamilya. Ang kasal ang ginsunda naman sang reception sa multipurpose gym sang Campo Delgado sa diin nakabaton sa mga regalo ang 25 ka mga newlywed couples. Report nagikan sa Campo Delgado. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera